At nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ug pagpagutom. Ini ang hinali Oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 41 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Nesabi check nato, report ni Bombo Dennis Rubica, nagkikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Ang mga balita, direct mga kabanan, standby man sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Mataba report sa latest, no? Nga pahig sa ato sa ring Bacolod City Police Office. Nato ni BCPO, no? With regards sa ring riot nga nagluntad sa grounds ng NJC, Bacolod City Government Center, BCGC, no? Kag masubo-subo isa diri ang nadula nga kabuhi. Diri sa mahinsang ato sa gapagparagad kagabi ini natabo, no? Tira sa mismo sa Sambit yang lugar. So ang ang pamilya nagabalakuon, no? Kahit kahubin pa nga edad o pila pa lang 15 anyos, no? Pwede katanin sa mabalita sa Negros Occidental Provincial Capital. Bobarene sa may gabi press kamin. Bomo Pons may sabat de Carato Siliga Provincia sining yamos ng mga game fowl breeder ni mga nagasagod labong po sa bulang manok, no? Kay may concern sa gipadangat nga sa karon daw ginabudayan sila nagkadugay pa mag gwa ang proseso kay may madugang mo po sa requirements kung ikaw pagwa, no? Sing bulang manok dalon mabisa gwa sang probinsya like bigya mo o shipment mo pa kadto sa ibang lugar, Bomopons, no? Manang yamo nila kay may mga additional nga requirements nga kwaon ka especially sa provincial veterinary office Bomopons, no? So diri yung postibuluan sunod sa kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga ini mga dugang nga requirements nga hangyo karon iya niya requirements from the Department of Agriculture. Pagkiwenti bumpos, may mga kaso kita sa avian flu. Niblang baratian sa mga kwartong kapispisan. Ning mga migratory birds na dala sing avian virus. Bumupons. Despite nga ang probinsya, wala iya sang avian cases, free kita sa bird flu virus, pero na-include kita yapon sa mga pagsulundan sa Department of Agriculture. Like pumpos ako dapat kung i-switch kung pagwa mo ang manok, paligyan ng bulang manok Linis Negros, pagwa sa atong probinsya, dapat may ari pa ni testing. Like inigatawag na pumpos ko daw kaangay pagi mo sa antigen test, Bombopos parabalaan nga free siya sa virus. Bombopos ining antigen test may machine ini siya ginagamit nga yung tawag la alay sa machine Bombopons. Nga sa karon kita dili wala sining machine. So ang mga samples nga ginakuha sa mga like mayroon ka 50 bilog bulang manok ipagwa sa probinsya, 10% sila testingan. Nakuhaan sa sample. Magtinigyan 10% sa kwintati, 5 bilog. Nakuhaan sa sample. Then kumuhula kita diri sa machine, kaya na alay sa machine iya Bomopons, dalawang para itong sample sa Manila. Kagulato nung pangkasunod. Amo na ang kadugay. No? Kaya mo nireklamo na ang kadugay. Sa una ito, okay lang mo. So lang niya shipment permit. Permit sa Bureau of Quarantine, sa Provincial Vet. Why niya problema magkarga ka sa aeroplano sa barko pagwa subong niya ano mo ning latest nga order from Department of Agriculture TY tracing machine ang nga nagatrasar pa kay padala pang sample sa Manila tag holaton ang results bangod sining yamo Bomopons ginaksyonan ni karon sa aton sining nga probinsya so aton no probinsya bakal na kay nagatagad sa rekomendasyon si Provincial Vet Dr. Natricina sa kay Governor Lacson nga dapat magbakal kita sa ning tawag nga alay sa machine Bomopons amo ning gamiton, no? Para hindi kita magkuhan pa, hindi na kita maghulak ang sa resulta. Kung may kita diya pag causing sample sa mga manok, ipaidalom din sining alay sa machine para ma-analyze ang sample, mabalaan niya ang libre sa
anuman nga antigen, anuman nga virus, bombo pods, mahal-mahal ka ni, may mga ring machine ka yato nga mga consumables, mga budgets ni mo na 100,000 pesos bombo pods. So, kay Provincial Administrator Diaz, matagaan na solusyon baulat-ulat lang until maka-purchase kita para madasig man ang pag-proseso na ton, ang pag-proseso siling nga mga requirement karon sa DA para sa mga inubulang na ton nga manok, no, nga mga pagwa diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pamatian ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Ang aton subong i-try no is to come up to purchase an ELISA na machine, no, to support our animal industry para magdasig ang processing naton. And then we can try to set up another RT-PCR machine, no, para naman sa sininga purpose nga kung mag-positive may confirmatory kita nga test na capacity. We have now transferred our laboratory. It's now in operational state dito sa Panaan, no. Ato na to subong ang ato nga mga breeders, ibanta nga mga kinahanglan nga mag-permits para mag-transport. Ang budget for ELISA including na to mga consumables mga 900,000. So hindi man siya get out of reach, no, pero it is worth investing upon to help our billion peso industry diri, which is common na siya, no. Before i-accept ito sa ilang destination, kinahanglan may ara ka na proper proof of documentation nga negative ang imong shipment sa avian flu. We try also to appeal, no, kay di wala man tayo outbreak di, why will we be considered subject to that requirement? Tani ang areas lang yan nga kundi avian influenza, sila lang yang i-require before shipping out. But subong it's a general rule, and we hope that it will also be reconsidered by DA, no? Since kita mismo may-ari man tayo bio security measures in place, I think they should also respect and should also give us a little bit of leeway nga makapadala sang or other livestock sa ibang parts of the country. Bago po si Provincial Administrator Attorney Refrando. ELISA mo po shortcut niya sa gitawag nga Enzyme Link Immunosorbent Assay Machine. Mula ELISA. Bago po sa gawin maka-purchase ng dali katahon para di mag-problema mga breeder na ton. Okay. Sa pagbaligya sa manok pagwa sa probinsya. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo rin sa Rubica. 50 minutos sa nakaligan sa tak ng resort. So sa kay bibalikan ta report ni Bombo Gracelyn Lobaton pagkatapos kinamang sini. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurin. Aton sa ring nga pagpalagad sa aton sa ring nga palatuntunan sa zona libre so puranta ng mga development no sa ring pagkapatay isa ka 15 anyo sa minor de edad no dira sa NGC grounds kagabi may dugang nga tabi sa Bogwag Grace na baton sa pagpamuno no sang operations branch no sang BC PO no ano mga plano kay mo ning kuha na no tinor sa mga kapulisan basta may tabo ti damo plano. Ay, oo. Bobo Grace, sa report please come in. Baba Pons, live kita subong sa New Government Center. No? Kag subong Baba Pons, may pagidya sa mga katauhan, no? Mga kalabanan, mga kabataan sa gihapon. But nagaedad ni no, sa ako pag-estimate mga Pons no, mga 18 and above na. Di gani 17. No? Wala ka kada ni makita sa no, bata-bata o Pons. Kag kung may bata man, ito po nila mga ginikanan, no? Mga toddlers bala po ang mga mama nila kag papa. So bawa po sa kung sini nga wala nga side no west direction pabaybay dili ginatabo bala ang pag buno no sa biktima patay gid kagabi ang isa 15 anyos lapit ini sa isa ka gasoline station bawa po sa aton lang ili sa aton kamera no diri na nga part no. Yes. So ang ini nga part mo po, so wala may isang tawo, no? Kung aton sini nga makita sa likod ko. Dito nga part sa piyak, kung ko gatubang mo po, amo niya ang madamo sang tawo, so posible nga kakatungod wala sang tawo, dira nagsugod ang ila sini nga pagrampol po sa gabi. So bambapons, aton sini nga i-remind man no sini nga gabi kay nagahatag man sang instruction sang kagabi ang City Director sang Bacolod City Police Office sa nagluntad ni nga riot. So tanan nga mga commanders no sang pulo ka stasyon ang ginhatag sa gintagaan sang directives mo pon. So mapapons ginisyonan no sang mga kapulisan ta pud man sang aton sinidri nga government sa Bacolod City nga igabalik ang curfew para sa mga kabataan, no? Sa mga kabataan lang lang mo. Hindi ginuntat, ibalik. Huwag man na nila ginuntat na. Sige man na. Yes, sige. Po, separado ne o kung separate ni sa pag-lift pala sa curfew, no? Okay. Natungod man sa paghalog sa aton sining alert status sa COVID-19. So sige ni siya but po sa kadamo sang akon sang mga ginpangimo ta kung activities na bala tinatabunan siya do na siya bawapos do na lipatan bala no kag tigin ako man sa ato sa mga kapulisan according sa kay chief no o Chief Operations Management Unit sa BCPO kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada bawapos nga ang curfew ta para sa mga kabataan ang ginpa-alerto. No, kag magasugod ina alas 10 ang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. So tanan nga mga station commanders pons ang gindirected nga i-implement kini ang curfew especially for minors. So ang aton sining deployment gin-adjust man no 24/7 pons may ara gid dapat mga pulis nga nagaronda especially diri sa area sang NGC. So kanina pagkakita ta di pagkaabot ta no ang mga kapulisan mo po so hindi mo lang makita may ara sa tubangan sa NGC may ara sa kilid kag sa kilid may ara man dito sa likod gid no sang NGC kag may mga baligyan pag dito so makita mo dito ang ila sa nga pagronda o kung pag-stay man mo po sa amo nga area diri sa New Government Center. So ang ining curfew mo po sa mga kabataan ta City Ordinance ini 521 existing since the 2011. So
O subong mawapon si kay natabo na kagabi, hindi dapat magpabaya aton sini nga mga kapulisan no sa pagbantay, especially sa mga area responsibilities ng kada station kag amugid no sa diri nga area sa New Government Center, Babapon. Pamatian ta Babapon ang pahayag sang aton sining Chief Operations Management Unit sa BCPO si Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Oo. Tinsamon bumbugays no na actually kinakasubo nato nili nga itabo nga munin natabo sa dira sa NGC. Siguro na dalaman ini siya sang pag-anobla naton na ang ano sa mga kabataan nga nagbalik na kita sa almost new normal naman no. Kasi ang aton nga curfew ginlift na. But then muna no sa aton sa BCPO di ang aton nga city director na hatag to sa instruction sa aton kagabi nga i-adjust namon ang amon nga deployment especially sa mobile patrol namon. Yes. Nga muna dira sa NGC may mas standby gid 24/7. So kay na pagwa kita sang ano man sang directive directing sa mobile patrol naton sa BCMFC kag sa Police Station 4 nga muna mabulos-bulos sila bantay sa area to ensure nga may ara kita sang police nga provide sang police presence. And at the same time ang atong mga station commanders stations 1 to 10 yung direct man naton based man sa instructions sa aton city director nga i-implement nila ang curfew for minors. So although nga sa city ginlip na ang curfew para sa pandemic naton but then muna gusto naton i-athag man sa aton pagpalamati nga ang curfew for minor is separate na siya sa curfew nga ginpatigayon naton for the pandemic. So ang aton mga station commanders again gin-remind naton nga from 10 PM to 4 AM the next day ang curfew for minor naton is in effect na siya based na siya sa City Ordinance 521 naton nga existing since 2011 10 PM to 4 AM. So ang mga minor naton ginaabisuhan na naton nga puli na sa tagsa-tagsa nila kapanimalay para at the same time ma-proteksyonan taman sila sa mga malain nga tawo nga ara ga libot sa mga dalanon nato. So butslingon karon implemented naman na siya kay after nga nayanlip ang aton nga curfew sa pandemic ang general curfew naton. So ang curfew for minors naton ya matikit na gina siya. Galing kay while lang nato matuunan sang pansin man sang nakigad kay amo sina bumbugays no na anhan man kumbaga natampukan man sa atong mga obra man sa opisina. Oo. Okay. Sir, yung mga kabataan, may information kami na nag-gather, no? Nga, although may mga police bala, duga ano sila, dugi na samlog pag nila mga police mo, napalaot pag na sila, tuod na sir, sa NGC? Manigara bumugays, kay ang aton nga police, pilala mo na sila nag-duty dira sa area. Kaya muna, sa kadamuon man sang ginalantaw nila sa palibot, so kisa hindi taman kulang kita. So may ara man actually may existing kita na ng coordination man sa aton mga barangay para magbulig man assist sa aton nga kapulisan sa pag maintain sa aton nga police presence sa mga dalanon naton sa mga areas naton. And at the same time ang aton mga station commanders may instruction na ang aton nga sikado man sa ila nga muna ma-coordinate man sa mga force multiplier para magbulig man sa ila especially sa pagpatrolya. Okay, sir. Dito, sir, kamusta man ang GC? Actually, hulat kami isang feedback man no kay may instruction na kita sa aton nga mga stasyon sa aton nga unit. So siguro
ti ang mga tao kay na pagkakit naton to ara man gito ano gyapon gyud libot. But then karon i-remind na naman na ang curfew, so 9:30 karon mapa-ano na kita sa mga ano marathon sa station, mapa-alerto kita para at least ma-remind ng mga stations natin nga start na implement ng curfew sa respective area nila. So sa amon sa PCPO no, sa atong mga tagpalamati, especially sa mga pamatanon, hindi naton pag himuon nga rason ang paglit ng aton nga curfew nga muna pinagusto kita. So may ara kita mga layi, may ara kita mga dapat sundon nga ina siya para man sa kaayuhan naton kag muna kung may nalainan kita sa buot naton, may mga kontra kita sa atong palibot, mas mayong i-istoryahan naton na sa kay pero sa natabo nakapuno tong isa minor, so definitely maging part na sa sang record niya kag bisan ano yan na ka ano sa ulihin no ang silimblang nahimo yang krimen maging part na sa sang iya nga police clearance, sa iya NBI clearance. So Bumbo Grace? Yes, Bobo Pons. Okay. Sige. Bobo Pons, stay muna 9:30, no? Mag-alerto tong sa mga kapulisan para mag-remind nga ang curfew mga 10 PM sa gabi dapat mga kabataan ta nakapauli na Bobo Pons. Dapat gid obserbahan tabi na karon kung may pulis nga nagalibot nga nagapang sita. Yes, Bobo Pons. Ari man tabi sa area ato na inabantayan. Sige. Salamat gid Bumbo Grace. Yes, mga Pons, live ito rin sa NGC ni si Bobo Grace na batang nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bobo! Salamat sa kay Bombo Grace ng Lubaton. Report na ikan sa Bacolod City Government Center, BCGC. Agon sa sining pinaka-latest nga update no, sa sining stab incident. Luntad na kabi, sagig kabuhi ang nadula. Anyway, karon naton latest nga ma-follow up sa development no, sa dugang investigasyon sa aton nga mga kapulisan. 3 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa gabi. Langalan nato sa ringa tiyempo. Lunes kita subong nga presentasyon. Petsa 30 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang ilagad Bombo Ponce Espino nagkapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo.
Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkaris sa akon, sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan,
umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo?
nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nangamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon,
ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo, o maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga tinutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason
reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We